Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsaulog naton sa labing santos nga lawas kag dugo ni Kristo ukon ang Corpus Christi. Para sa kalag nanday Kondrado, Socorro, kag Namya, offered by Connie Kamangunan. Para sa kalag ni Stanislao, offered by Alberto Britania and family. Para sa kalag ni Romeo, offered by Presi Mendote. Para sa kalag ni Michael Angelo Sayaw Kadlawan, offered by Annalyn and Tia Kitching. Para sa kalagdanday Romeo, Eugenia, Socorro, Lydia, kag Joel, offered by Prince Joy Salvador. Thanksgiving is offered by Prince Joy Salvador for her fast recovery. Thanksgiving is offered to Mary June Kapauan on her birthday, offered by Sheila Marie Kapauan and family. Thanksgiving is offered to Judy Ann Nakaya on her birthday on June 22, offered by Nakaya family. Thanksgiving is offered by Shakel Kapauan for all the blessings received and good health. Kato niya mga sponsors. Miss Connie Kapauan and family, Mrs. Felicitas Estrandarte and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Jeline Hutay and family, Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, kag Mr. and Mrs. Rek Mendote and family. Ang Eucharistia, amo ang ginhalinan sa kusog, kag kabakod sa mga tumuluo. Amo man ini ang aton kalagtuan. Kaysa Eucharistia, ginahalad naton ang mga bunga sang aton pagpangabuhi dira kay Kristo. Sa pagsaulog naton sang Piesta Solemne sang Corpus Christi, ukon ang labing santos nga lawas kay dugo ni Kristo. Kabay pa nga magbakod ang aton pagtuo sa sakramento sang Eucharistia, sa diin ginahatag sa aton ni Kristo ang iya kaugalingon bilang tinapay nga gikan sa langit nga nagaamlig sa aton para sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang aton celebrante, amo sa Reverend Father John Tarifa. Palig magtindog ang tanan.
isinggit sa mga dalangan ng pangdagasang pagtipon. Marita mong tanan ang handa na sa pensyon sa pag-iturma. Pag-iugyong na may kasadya sa pagkaburi. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Mga utod kilalahon nato ng ating mga sala. Ako na mangin takos kita sa pagselebrar sa ining balaan ng mga misteryo. Sa sining atong pagsaulog sa piyesta solemne sa labing santos nga lawas kag dugo ni Kristo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga magkagahom sa tanan, kay sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan ng mga hilas ka mga santos, na sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makaragahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, titiyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa mga tao na iyabahamunan, O Ginoong Diyos, hari ka langit ko, Diyos sa away, nakakagaw sa tanan.
himaya sa Diyos sa kahit taasan. Kaya kami sa imo, nagapagbulan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagpasalamat kami, Bangod sa makumong himaya, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahit taasan. O Ginoong Yesu Kristo, ug nga anak sa Amay, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. nagawala sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon, ikaw ang nagawala sa mga sala. Batuna ang amon, pag-aamon, ikaw na nagalimot Sa Diyos ang Diyos na Amay, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa taasan. Tungod kay Lamang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, Jesu Kristo, abot sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amay. himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahit taasan. Sa Mga muyo kita, o Ginoong Jesucristo, imo ginbilin sa amon nga andumanan sa iyong pagkasakit, sa makatalanhaga nga sakramento sa Eucharistia. Itugot nga simbahon namon sinakaigo ining misteryo sa imo lawas kag dugo. Agod na mangintakos kami sa pagbatsyag, simulay untat, sang bunga sa iyong pagtubos sa amon. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari upod sa Amay, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Kag si Melkisedek nga hari isang Salem, kag subong man pari isang labing mataas nga Dios, nagdala sing kalanon kag bino kay Abram. Kag inbidisyonan niya siya nga nagsiling. Kabay nga ang labing mataas nga Dios nga naghimo sang langit kag duta, magbendisyon kay Abram. Kabay nga pagdayawon ang labing mataas nga Dios
nga nagpadaog sa imo batok sa imo mga kaaway. Kag si Abraham naghatag sa iya sang ikapulo nga bahin sang tanan nga iya nakuha. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sang pagkapari ni Melkisedek. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sa pagkapari ni Melkisedek. Ang Ginoo nagsiling sa akon, Ginoo nga hari. Pungko ka diri sa akon tuo, tugtog mabutang ko ang imo mga kaaway sa idalom sang imo mga tiil. Mangin pari ikaw. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sa pagkapari ni Melkisedek. Gikan sa Sion, ang Ginoo magapasangkad sang imo harianon nga gahom. Nagasiling siya, magahom ka sa imo mga kaaway. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sa pagkapari ni Melkisedek. Sa adlaw nga awayon mo ang imo mga kaaway, ang imo mga tawo magabulig sing kinabubuton, kaangay san tunog sa kaagahon, ang imo pamatanon nga mga lalaki magakadto sa imo sa balaan nga mga bakulog. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sa pagkapari ni Melkisedek. Ang Ginoo nagsumpa, kag indi niya ini pagabawion. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa linya sang pagkapari ni Melkisedek. Mangin pari ikaw sa walay katubtuban, suno sa pagsulundan sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Ginbaton ko halin sa Ginoo ang pagtulunan nga ginpaalington ko man sa inyo. Nga si Ginoong Jesus sang gabi nga gintugyan siya, nagkuha sing tinapay, nagpasalamat sa Dios, nagpamihak-pihak sini kag nagsiling. Iniya mo ang akon lawas para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, ginkuha niya ang kopa sa tapos sang panihapon kag nagsiling. Ini nga kopa, amo ang bag-o nga kasugtanan nga ginsilyuhan sang akon dugo. Sa inyo pag-inom sini, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Kaysa tagsa ninyo kation nga nagakaon kamo, sini nga tinapay, kag nagainom sa sini nga kopa, ginawali ninyo ang kamatayon sang Ginoo, tugtog nga mag-abot siya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, payag magtindog ang tanan. Tanawa ang tinapay sa mga angheles, nahimo nga kalanon sa mga nagapanglakaton, matuod nga kalanon sa mga anak, nga wala ginahaboy sa mga ido, subong ang tanda, ginpatin ini nga daan dira sa paghalad kay Isaak. Ang kordero Pascual, gintalana sa paghatag sing mana sa kaliwatan. Maayo nga manugbantay, matuod nga tinapay o Jesus. Maluoy ka sa amon. Pahalba kami, tamda kami. Buhata nga makita man ikaw sa duta sa mga nagakabuhi. Ikaw nga nakahibalo sang tanan, kag nagahatag kaayuhan sa tanan. Ikaw nga nagatatap sa mga mamalatyon, buhata nga magkaon kami upod sa imo. Sa imo mga pinili kag mga manunubli sa bangkete sang mga santos.
ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit siling sang Ginoo. Ang bisan sino nga magkaon sini nga tinapay magakabuhi sing dayo. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Sang nahibaluan ini sa mga tao, nag-apa sila sa iya. Ginbaton niya sila kag naghambal sa ila na hanungod sa paghari sang Dios. Ginayo niya ang mga nakinahanglan sa pag-ayo. Sa nagahinunod ng adlaw ang 12 ka mga apostoles nagkadto sa iya kanagsiling, palakta na ang mga tao, agud nga makakadto sila sa mga baryo kag kaumhan sa palibot sa pagpangita sa kalanon kag dalayunan kay maligwin ini nga lugar. Pero si Jesus nagsiling sa ila, kamo ang maghatag sa ila sa makaon. Nagsabat sila, 5 gid lang kabilog ang aton tinapay kag 2 lang ka isda. Luyag ba bala nga maglakat kami sa pagbakal sa pagkaon para sa sinitanan nga mga tao? Mga 5,000 ang mga lalaki didto. Si Jesus nagsiling sa iya magintutunan, papangkuan ninyo sila sing grupo-grupo nga tag 50 kada grupo. Ginhimo ini sa magintutunan kag ginpapungko sila. Ginkuha ni Jesus ang 5 kabilog nga tinapay kag 2 ka isda. Nagtangla siya sa langit, nagpasalamat sa Dios. Ginpamihak-pihak niya ini kag ginhatag sa magintutunan. Agud ipanagtag sa mga tao. Nagkalaon sila tanan kag nagkalabusog. Ang magintutunan nakatipon sing 12 ka alat sa nagkalabilin sang ginkaon sang mga tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesu Kristo. Hinigog mga mautod, malipayon nga piyesta sang Corpus Christi sa inatanan. Siling ni Pope Urban IV nga amo ang nag-institute sining Solemnity of Corpus Christi sa tinaga nga in English. Although the Eucharist is celebrated solemnly every day, we deem it fitting that at least once a year it be celebrated with greater honor and a solemn commemoration. Indeed, we grasp the other things we commemorate with our spirit and our mind. But this does not mean that we obtain the real presence. On the contrary, in the sacramental commemoration of Christ, even though in a different form, Jesus Christ is present with us in his own substance. While he was about to ascend into heaven, he said, "And behold, I am with you always until the end of the age." Hinigugma nga mga utod, huo, siling ni Pope Urban IV, kada adlaw, ginaselebrar naton sing solemni ang Eucharistia. Pero ginbutangan sang pinasahi nga adlaw agud
nga dumdumon kag selebrahon naton sing mas makabig naton solemne nga panimuot kag disposisyon ang pagkilala sa ginatawag naton real presence of Christ. Ngang aton ginabaton sa santos nga pagkalawat, tuod-tuod nga lawas kag dugo ni Kristo. Diba si masiling kamuti, Padre, di ba lang bino amo ng dugo, ang tinapay amo na ang lawas. Di ikaw mo lang, Padre, nagainom sang bino. Hinigugma nga mga utod. May karne ba lang nga wala gid sang gamay nga bilin nga dugo? Waay no? Subot silingon, bisan sa lawas lang nabaton nyo, may element na sang flesh o kung sang body. So gani hindi na kamo maghinga mo nga mainumwit ka mo, no? Nga daw, masilin na literally, ma-share gid. Huupi, di man ina, no? Pero, hinigugma nga mga utod, daw, hindi man manami nga, halimbawa, isa lang ka kupa ang aton imnan, kag mag-inom kita dira, no? Sa lingwahe pa sang palainom. Siling niya, tistingi bala nga mag-inom sa baso sang maoy, kay laban-laban plakadla o malatnan kagid, no? Hinigugma nga mautod, oo, no? We share the body and blood of Christ. Gani nga, husto na ina, no? Nga bisan pa sa hostya, ginakilala naton nga tuod-tuod na Kristo ang aton ginabaton. Di ang gina-emphasize sining piyesta, ang mga hatagan naton sang dako kapag tahod kapag tamod, ang inang gitawag naton real presence. Kay nga aman, sa aton nga panahon, amat na nga nagatahaw ang pagkilala sang mga tao sang presensya ni Kristo sa santos nga pagkalawat. Ba nadumduman ko sang bag-o pa lang ko nga pari. Gusto ginambal sa akon nga upod nga pari, ng Paris priest niya Father, panilagi bala, kung magmisa ka patay, kag kung may video, damo ka kalawat mo. No? Tapos antes na sila magkalawat, matulog anay sila sa video. No? Baw, gipanilagan ko, amugin man. No? Damo galilinya kay may kung sa term sa una, ginatilibais, no? Sa ato nga panahon, daw wala na nag-uso, kay kada isa maiya na nga cellphone mo, no? Pwede na sa maka-video, no? May ibang gani nga na siya na nag-video sa iyang kaugalingon, no? Pwede ko mga mautod amuna, no? Sa ato nga panahon, amat-amat ka nagatahaw, no? Bato-bato sa langit, amatamaan, wag magalit, ha? No? Sa una nga panahon, ang atong ginahimo din sa San Rafael, hindi kinamatabo. No? Ano ang hindi matabo? Nga kung konsagrasyon, nagapabilin lang kita nga nagatindog. No? Sa una nga panahon, bisan pa daw ano kagaras sang simento, bisan duta pa ina. No? Kung panahon na gani sa konsagrasyon, ang tanan halos nga nagaluhod. No? Ang tanan nga makairo. No? Pira lang ang mga nagasakit na tugod kay excuse na iya. Di subo nga panahon ay bisan bata no wala na. No? Di masilikaw Father, ano abi kay dito sa San Rafael wala kita sang pulungkuan nga may nunudhan mo, no? Tiambot na kon excuse na nga hindi kita magluhod kay wala sang nunudhan. No? Subo silingon ti basip lakadlaw maubra kita sang kung nga bangko nga may luludhan ni agud to nga obserbar naton inang gitawag naton proper reverence. Pero ti hindi man naamo, no? Nga maluhod ka gid agud nga magsiling nga naga-reverence ka, no? Ang posture sang lawas wala man itahulugan nga amo gid na ang sa utok, no? Kay pwede man tuod nga nagatindog kita pero nagatahod kita. So tamo na ginahimo naton diri sa San Rafael iya. Ginatugutan ka mo nga magtindog, pero pakita ninyo ang inyo dako nga pagtahod. No?
Kaya pwede man nakalaga luhod tuod pero wala man nagatahod, no? Subot silon ang reverence, tindog man o kung luhod, ara sa sulod sa aton nga tagi pusuon, no? Kamo nang inyo himuon ha. Kaya diri sa aton nga konsagrasyon, ginatugutan na kamo nga magtindog, no? Pero hindi kamo malipat that we have to pay utmost reverence to the real presence nga sa konsagrasyon nga ang process nga tawag natong transubstantiation, ang hostya ng inlawas ni Kristo, ang bino ng hindugo ni Kristo. Amo pa kay sa una, hindi nga bisan sinulang ang makatandog sang hostya. Subong ato ginatugutan na kita nga mag-communion by hand, no? Kay sang una, di nag-uso to ang mga SARS, iban pa, nga di daw hindi na nami kay magpakalawat yung iba niya, pati tudlo ka pari daw lumuon niya, no? Ano pa kay may mga pari nga dasig magkuha sa kamot kung minister kay kunin malang-alangan ka dalon gid sa nagakalawat, no? May iba mga nagakalawat nga kaya muna nga communion by the hands na lang kay may iba nga makalawat nga nagilain tsuraya, no? Nagamudlok mataya kay gagwa dila ya, no? Mahadlokan ka sa tsura na, no? Kaya muna ang nagitugutan kita communion by hands, no? Pero hindi magkalipat sa paglantaw basi may nabilin nga tinipik sang hostya sa imo kamot, no? Nga tipigan nga hindi desecrate, no? Kung may nakitaan ka, puduta kag ibutan sa baba, no? Masaling ka ti padre, hindi ka makitaan, mga kabalo na si Jesus malagyuda, no? Pero kung nakitaan mo pa, kag wala mo ginatinder, so mahulog ina siya tawag naton di pagtahod. Sinigog mga mautod, huo. Amo ini ang Eucharistia. Nga aman, ginakabig nato ini nga pagkaon sa aton pagpanglakaton. Kaya nagatuo kita nga kung anong aton ginakaon, nagaapekto sa aton. Hindi wala? Siling sa una sang recitation, sang grade 1 kami. Uminom ka ng gatas, ikaw ay lalakas. Kumain ka ng itlog, ikaw ay bibilog. No? Pero kung exam siling sa mga nanay, hindi ka mo magsudaan sa itlog. No? Kaya basi ang inyo score, itlog man. No? Kaya ano pa kay kung ma-exam gani, daw namit gawa ang sudan. No? Ginapaamanan nga, sige grupi kaon man para nga magtanlas ang imo nga utok. No? Kay daw uhili ang mani na makaon ka kay para nga magtanlas ang imong utok, no? Ahay. Masubrahan mo kaon ka mani hindi ang utok mong gatanlas. No? But ano na, no? Pinikog mga mautod, what I would like to say is that ang aton ginakaon nagaapekto sa aton, no? Ang palakaon sang karne sang baboy ti ang tsuraya daw chabi-chabi man no? Kag-iban pa, no? Amo man ina sa Eucharistia, kung ang aton nga ginakonsume si Jesus, kag puno si pagtahod, ti ang iya batasan, mangin aton man batasan. Amo nang aton na ginalauman, no? Nga we become what we eat, no? Ang aton ginakaon, nagaapekto sa aton, no? Tinigog mga utod, kabay pa nga sa sininga paglantaw, padayon naton nga kilalahon si Kristo sa Eucharistia. Nga matuod-tuod siya ang aton ginabaton, kakang iya panimuot, mangin aton man panimuot. Katapusan nga punto. Isa sa mga ginapamangkot sang doktor, kung nagabalatian kita, amo nga kumay gana kita magkaon, hindi bala? No? Kaya kung wala ka na gana magkaon, ti laban-laban, may balatian ka na, no? Siling sa doktor, no?
Tituod gimano kung nagahilanat kita, nagatrangkaso, bao daw wala kagana sang magkaon. No? Di subog niya damot na bulong. No? Sa unang nga panahon, simple man lang na ang bulong kung nagahilanat ka nagatrangkaso. Royal True Orange kaga biscuit, no? Tapos na ayo na dayon, no? Gabalik ang aton nga gana, no? Tinigugma nga mga utod, kung wala kita gana nga magbaton kay Jesus sa santos nga pagkalawat, nagapatimaan ina sinatawag naton masakiton nga kalag, no? Kaya wala kita gana magbaton sa iya mo, no? Oo. Kag nahibaluan naton inang masakiton sa kalag, kung kaisa mag-manifest o kung makitaan mismo sa aton pamatasan. Kaya nagalayo kita kay Jesus, ti ang aton batasan, nagalayo man sa iya. Di ba si masiling ka mo, ti Father, ang iba na permi man nagakalawat, iya batasan, do hindi man amo. No? Tibot silingon, basi kulang ang atong pagkilala, ukon ang aton nga pagtamod, nga dapat ang aton ginabaton, mag-apekto sa aton pamatasan. Tinigog mga mautod kabay pa, nga may gana kita sa pagbaton kay Jesus. Kag kung may upang sa pagbaton naton sa iya, magbalik kita sa santos nga sakramento sang pagkumpisar. Agod, naliwa kita makabaton sang lawas ni Kristo nga ginakabig naton biatikum, pagkaon sa aton nga panglakaton. Agod nga may pwersa kita nga maghandom nga makaabot sa aton matuod-tuod nga punuyan nga amo ang ginharian sang Dios. Kadagatubok kita kasubong kay Jesus nga nagsiling sa iya magituton-an kamo mismo ang maghatag sa pagkaon sa ila. Kung ginabato naton si Kristo sa santos nga pagkalawat, nagamaalwan man kita kasubong kay Kristo. Magtinog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga magkagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo anak nga bunto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus, napatay kag ginlubong, ginaog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagaling sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makayagahom sa tanan. Gikan dito makari, pasyaliwat sa pag-uom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kakaopdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi na wala sing katapusan. Amen. Magpangamuyo kita sa langiton nga Amay, agod ng aton Eucharistia, mangin matuod nga tanda sa aton paghiliusa, paghirupay kag pagbinuligay. Sa dako nga pagsalig aton isabat, Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay nga ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, kag mga diakono, magpangabuhi suno sa Espiritu, kag kahulugan sang Eucharistia nga ginasaulog namon. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay nga ang Eucharistia mangin sentro sang amon kabuhi, sa diin si Kristo nagapadayon nga nagapalig-on sa amon. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay nga ang nanarisari nga mga katilingban kag simbahan nga Kristohanon, hatagan sing bugay sang paghiusa kag paghangpanay kaupod kay Kristo sa Eucharistia. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Kabay nga ang tanan makaambit sa mga patubas sang kalibutan,
kag ang mga biktima sa mga kalainan kag kalamidad magpadayon sa pagdangop sa Ginoo kag sa gahom sang kaayuhan. Mga muyo kita. Ginoo, hipita kami sa imong paghigugma. Kabay nga ang pagsaulog namon sang Corpus Christi, mangintuburan sang mas madalom nga debosyon sa Eucharistia, kag sang pagsunod sa mga hangkat sini sa karon nga tinion. Mga muyo kita. Ginoo, hipita kami sa imong paghigugma. Kabay nga ang tanan magpasalamat sa bugay sang Eucharistia, nga kasanag kakusog sa adlaw-adlaw, nga magpangabuhi labi na gid sa pamilya. Mga muyo kita. Ginoo, hipita kami sa imong paghigugma. Sa hipos aton man ipadangat sa mahal nga Dios ang atong personal nga mga intensyon, ilabi na gid ang kinahanglanon sa tagsa-tagsa naton ka mga panimalay. O Diyos nga amo namay, gintawag kag gintipon mo kami sa Eucharistia. Nagapasalamat kami tungod sa sini nga sakramento sa amon kaluwasan. Buligi kami, agun sa ulo namon ang kahulugan sini sa amon pangabuhi. Kinapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo na amon Ginoo. Amen. Purihin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat pusong pagkatinibig mo, ngayo'y nananalig at mamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat pusong pagkaninibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Panig magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agun ang akon kag ang inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot, sa karaywan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, ihatag sa imo simbahan ang bugay sa pagidayat kag pagiliusa, nga ginapatimaan sining mga dulot nga amon ginahalad sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyalaman sa imo, Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag
Sa kus kagangay gid, igo gagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, damhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang nagalingkod siya upod sa mga apostoles, niya ginhalad ang ikaugalingon sa imo bilang walay dagta a kordero, kag himpit nga dulot, agud mapadayon tubtob sa katapusan sang panahon, ang handumanan sa makaluluwas nga sakripisyo nga iya ginhalad sa krus. Sa siniya sakramento imo ginasagud, kag ginapasantos ang imo mga tumuluo. Agud ang bug-o sa kalibutan maiwagan sa isa lang kapagtuo, kag mahiusa sa isa lang kapag higugma. Gani nagapalapit kami sa bangkete sining makatilingala nga sakramento. Agud mapun-an mo kami sa imo grasya, kamangin kaangay kami kay Kristo, ang amon langitnon nga huluwaran. Tungod sini, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag duta, nagasimba sa imo nga nagaamba sang bag-o nga ambahanon. Kami man, upod sa katilingban sa mga angheles, nagabansag sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga eksito, puno ang langit kagandutan, Sa imo himaya, Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Dayawon ang nagpapari sa malasang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, Hosana, sa Santos ikaw nga tulo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang iyong espiritu sa pagpasantos ni mga dulot. Agad na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon na iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya iniging panagtag sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kay iniya mong akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iyagin palibot sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kamag-inom sa sining kalis. Kaini ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo Kristo
Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sa himana. Nagapasalamat man kami sa imo. Kay imo kami ginkabig ng mga takus sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-o sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma pod sa amon sa tupapa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sa nga magkatilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluuy man kami nga adri karon nagatambong agud nga maambit namon nakabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilois ang Dios, upod kay San Jose nga Yapana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaysan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig, sa nasaging tudlo sa aton. Umabot sa amon ang imong gingharian, matuman ang lumukan mo sa duta sinisang sa langit. Hatagan mo kami niya, Sikan naman sa matawad na, pagpatawaran mo kami sa mga kasalanan mo. Sining nga ginapatawad na ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo ipagdaog sa panulay, inunod luwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga makalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Pagpaliko na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles,
Ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa iyong tanan. Kag yaramban sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Pero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Ipagkaloob mo sa amin ang Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulang na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos ka magsunod ka sa akong pulian, apang imit lang lamang sa kapulong ka mag-aalong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan.
we might have life. For it tells us, when you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. When you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. We are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. For it tells us, can you hear them crying? Can you feel their pain? Will you feed my hungry? Will you help my lame? See the unborn baby, the forgotten one. They are not forsaken, they are not unloved. We are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. For it tells us, I am the way, the truth, the life. I am the final sacrifice. I am the way, the truth, the life. He who believes in me will have eternal life. I am the way, the truth, the life. I am the final sacrifice. I am the way, the truth, the life. He who believes in me will have eternal life. Balik magkindog ang tanong. Mangamuyo kita. O Ginoong Jesucristo, ipaagom sa amon ang kalipay nga dayon sa iyong pagka-Diyos. Tungod sa iyong pagkalawat sa iyong hamili nga lawas kadugo. Gaamo diri sa duta, ang halimbawa sang bangkete sa iyong langit no na ginharian. Pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Wala kita sang announcement kani paling kindugan tanan. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Kagaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Nga may anak kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakad kamo sa paghinait, dala si Kristo sa iyong tagipusoon. Nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.